Nagnubo ang numero sang kaso sang dengue humalin Enero tubtob Mayo sa mga tuig kung ikumpara sa kaangayman nga period sang 2025. Suno ini sa Department of Health. Pahayag sang ahensya, 56% gidang napuhin sa buong 2026 kung sa dinyara sa 50,727 dengue cases ang na-record samtang 114,308 naman sang 2025. Suno sa DOH nga nangindako nga bulig ang ginpatigan nga mga community cleanup drive agud mabuhi na ng kaso sang dengue sa bilog nga pungsod. Ilabi ng pag-obserbar sang publiko sang 4 tisokon taob, taktak, tuyo at takip. Luwat man nga nagpahanumdum ang hensya nga gilayon nga magpalantaw sa medical experts at iyon nga mayara sa maeksperiensahan nga sintomas ang dengue. Kaya nga isang hilanat, pagsuka, sakit sa tiyan, muman sa kalawasan, sa mata, maki-experience sa nose bleeding kay iban pa nga mga sintomas.